Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon yari kita sa Webes nga pagpangalagad sang indio sining palatuntunan payday subong adlaw no sweldo sining sang akon sining amigo kay July 15, 2021 mga kaaksyon no kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan. Liwat kita nga mag-inop na na itubdob kita sa Tagnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Bago gid lamang natapos ang hampang sa tunga sang Phoenix Suns kag sang Milwaukee Bucks. Di sad to say sa mga taga Phoenix Suns nga tie na ang score sa or standing sa 2-2. Matapos nga ginlutos ang Milwaukee Bucks ang Suns sa score nga 109-103. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sige lang next time bawi na naman kita sa Domingo kung ano ang palabuton sa Domingo, no? Tuto ng standing subong, duwa ka daog, duwa ka pierde ang magtimbang team mga kaaksyon. Sige lang
sa mga kaaksuntang nagpamati sa sining nga udto sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa Western Visayas o diri sa syudad sang Bacolod. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayonta nga oks lang kita sa sining mga inoras apisar nga daw marutas-taas ang kaso ikumpara sa Negros Occidental ang syudad sang Bacolod kahapon. Ambot subong adlaw na no naman ang aton sining kapalaran. Ayo do galibog ang ulo mo, sige lang basta okay lang importante naka-social distancing, face mask kag face shield kunyara kita sa gwa sa aton sining puloy-an. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon kalakip man sa aton sining nga mga kaaksyon dira sa oriental side nga nagapamati na sa aton sining nga pagpangalagad. Kalakip man ang aton sining nga mga kaaksyon sa isla sang Panay sa bugos nga nasakupan nga probinsya sang Western Visayas. Liwat kitang magainop danaya. Tubtob kita sa Tagnalaw na media, dalonta dugay-dugay ang mga report sa aton sining nga mga action reporters, mga balita gikan sa News Center. Kung may mga dalagko karon nga balita sa Liada Taini plus ang aton sining nga mga local and national issues dalonta man pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan sa later part karon sa aton sining nga program, ang aton sining nga tie-up broadcast po ng Aksyon Radyo Iloilo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa kinanda ako ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangingkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa bagong DOH Regional Office 6 Director Dr. Subaan nakigsapol kay Goblakson sa Kapitolyo kaso sang COVID-19 kag nagapadayon nga vaccination isa sa mga ginistoryahan. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Artay Ihopon AstraZeneca vaccine nga alokasyon sang Bacolod gikan sa national government gindeliver na sining nga aga. Do Bacolod kag Negros Occidental ang alokasyon sini tinabato na sang tagsa ka mga gobyerno diri sa Bacolod kag Negros Occidental sining nga adlaw mga kaaksyon. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa 103 ka mga personnel ginpadala sa Police Regional Office 6 sa Bacolod City Police Office para sa 6 kabulan nga field training program. Kag sa nukpo naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Brian Morden, bangkay na sapuan sa syudad sang San Carlos, wala pa sa gihapon na kilalaan. Kag duha ka mga persona, isa diri minor de edad nga babae ginpangbuno sang habal-habal driver sa syudad sang San Carlos. Samtang sa balita naman kay Aksyon Alvin Graba sa patrol, Mr. Frank Carbon, suportado ang apelasyon ni Mayor Bing Leonardia angot sa quarantine status sang Bacolod. Ginalauman maning karon sa hapon magpagwa na ang National IETF kung nanong status naton diri sa Bacolod kag iban nga bahin sang Rion Saiso kay kahapon nag-appeal ini sila
dito sa National IETF nga hindi lang pagdayunon nga ma-MECQ ang syudad sang Bacolod kagiban nga mga areas diri sa rayon size. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib kapulisan sang syudad sang Cadiz nagumpisa na sa paggamit sang body cam sa ilang operasyon. Aksyon Rex Cantong kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dinigid lamang madugay mahina ang kalaban. Sige samtang nga ulat-ulat ko mga kaaksyon ng aton sining mga reports dugay-dugay sa aton sining pagpangalagad arianay ho kay sa mga kaaksyon ta daw kalang-alang gid sa aton sining oras. Lihog lang tayo i-share kag i-like sa aton sining programa via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, no? Ibasahon ta na karon ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program plus ang indio sining ginpadala nga mga mensahe kag sa mga kunyara kamo sa aton sining website via www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Daligid lang sa mga kaaksyon tayo rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw mga kaaksyon July 15, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sa unang draw sang STL sa sining adlaw 16 kag 5 liwat 16 and 5. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta, daligid lang samtang nag-chibog na kamo sa sining mga inora, samtang ang iban sini, wala pa, kay dugay-dugay lang kuno Sige daligid lang kay pangbasahon tanianay ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa sa sining udto, samtang nagpanyaga ang halos kalabanan, no? Sige open ta diyan na iho sang mga importante nga mga mensahe, no? Sige daligid lang sa mga kaaksyon tada nga nagapamati na sa sining oras. Daligid lang kay ma-open tanay, no? Para sigurado na nga makasalyada kita sa mga talamyawon ta sa sining udto mga kaaksyon. O sige. Arina, mayong udto lang sa kay Johnson Gondan, no? Kay Johnson Gondan. Thank you, Gid Johnson, no? Kay Antonio Flores, Ems Abuso, kay Grace Puz, may lang pagpamati, Madam Grace Puz, A.G. Manalo, Vanessa M. Mayo, Palasuelo, Maika Perez, Maika, no? May lang pagpamati Palasuelo, Mika Perez, Maika, no? Kalawig sa ngalan mo, day. Day. Ambot kung lalaki ni, kung babae. Kay Nipes A. Jasmine, may lang pagpamati, Nipes A. Jasmine, Erich Loxin, Maisel or Naisel Morales Fabol, may lang pagpamati, no? Likewise kay Baryuga Ray, Kagnalin Villarin Sorino Albior, may lang pagpamati, no? Annie Rose Deves, may lang pagpamati, Annie Rose Josephine Celeste Taiko, and kay Babes Navarro Ortales Baliguas, may lang pagpamati, kay Bing Abuyon Juliano, Mitch Linaha Iligan, may lang pagmonitora. And Susan Marfa, Darlene Dinorog, no?
May lang pagpamati kay Darlene Dinorog kag kalakipman sa kay Richard Tang kay Lady Red, may lang pagpamati Lady Red, and Elias Bandada, Arnold Hipulan Siaga, Marcidito Fernandez, and Catalino Velasco Bocasas Jr., no? Kagawad Imbong Campo, araman si Jocelyn Asibita Ulak, Idilaos, Gio Aison Belnasli Rasan. Thank you so much, Gio. And Francine Natalie Bautista, no? Yvonne Buetzer, may lang pagpamati, Diosdado Profonga, Alfonso Bionson Molinos, may lang pagpamati, sir. Lorenzo Lorino, no? Dira sa may Concepcion Talisayo. Manapaw Almohia Regine, may lang pagpamati, no? Juan Miguel Digomon, Ulysses Sanchez, Liza Libon, paring Kinalon Sagay, naka-present na siya. Paring Kinalon Sagay, abi ko nagsaylo na sa iba, no? Kaya doon nag-likes man sa iban. O sige, May Tupakin Martinez, salamat gid May Tupakin Martinez, no? Lyrich Salbor at Rawi, may lang pagpamati Lyrich. And Res Musla, kay Alex Montesa, Alex Puentes, Yen Salvador Ladua, Liberty Binitin Obaldo, and Gina Ojales Malatbalat, no? Malatbalat, grabe apelido mo, Gina ba? Tomas Brunyola, Jocelyn Libon Dispoho, Rodita Trinidad Croset, Eleanor Rigby Agrabante, kay Dad Saberia, Gian Recicio, and Chrisman Gray Balgona. Thank you so much, Gid Chrisman Gray Balgona. Sige, karon naman ang iban siguro mahinang kalaban eh. Daligid lang mga kaaksyon, standbyan ay matagtapila ka mga commercial sa karon dugay-dugay balikan ko na kamo mga kaaksyon plus ang report sa aton sining mga action reporters. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat.
Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 ng aton oras, 12:18 mga kaaksyon. No? Sa kay, di na to, dali lang, kay may nagpamangkot kung anong status subong, kay Genesis Dalida Tarosa, wala pa actually komentar ang Bacolod kay ginapaabot nila ang National IETF kung anano ang mangin status ng Bacolod, GCQ or MECQ mga kaaksyon. Amo lang na. Sa kay Genesis Dalida Tarosa, hulat-hulaton talang sir, no? Kay hindi man ta makauna di broadcast kung anong mangin status ang Bacolod, di ba? Kay sila mismo gahulat. Pwede ba lang nga maghubin ang may edad na? Pwede gid, no? Kinahanglan talang mag DTX 500 capsule kita matagadlaw. Kaya ang DTX kaga ang carbon suportado sang MBCCI ang apelasyon ni Mayor Bing Leonardia angot sa quarantine status sang Bacolod. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex sa pabor ang mga negosyante diri sa siyudad sang Bacolod sa apelasyon ni Mayor Bing Leonardia sa NIATF nga panubuon ang quarantine status sa syudad, meaning from MECQ to GCQ kung balik kita abi sa GCQ. Sunod rin kay Mr. Frank Carbon nga hindi sa sining panahon no, kung sa sining sitwasyon action na Rex hindi advisable ang nga ibalik gid sa MECQ kag hindi man nangin patas kung maayo ang nangin desisyon sa NIATF bangod wala man sa nagakaigo nga konsultasyon nga ginhimo ang NIATF sa LGU kung sa local government sa syudad sa Bacolod. Sunod sa iya ang sitwasyon sa karon ang lakat sang negosyo kung ipadayon ini mahimo mangin stop and go ang lakat sang negosyo diri sa syudad sa Bacolod. Sa karon aksyon na kag ang sitwasyon sunod sa iya nga pagkabalo nila kahapon man nga adlaw o kung nagdigad nga adlaw ti kahapon nga adlaw kunti dumduman mo to action breaks nga duha ang biyahe ginhimo nga duha ang biyahe sang mga fast craft umpisa man kahapon nga adlaw isa na lang round trip na lang iniya bangod man sa fear o kung kadlok sa posible nga madayon ang ining MECQ. Ari ang Kung mo nagbuhin sila biyahe, buhin na nila isa action Rex. imbes nga duwa, back and forth na, nag-isa na lang. Nag-isa na lang. Isa Manila, isa pa Iloilo, kag isa man ang Iloilo to Bacolod. Yes, sir.
amo nang matabo from Ay, nano. oo, Untat na sila yaw, ay guro pa sa iro. isa pa na Action Rex, amo na ang problema man, no? Oh, perde man sila eh. Oo, siling niya sa na padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong plus ang pasahero nila kahapon all in all 35 lang. Tinubo lang deduction Rex, no? Grabe na. Oo, ari ang pahayag ni Mr. Frank Carbon. Tama na ang gimbuhat si Mayor ma-appeal gid nga i-downgrade kita sa Biscan CCQ na lang, no? Pareho sa province. Nga aman, kung mo di CCQ ka, pareho ka lang i-CQ sa Iloilo. Waay gid movement ang tao. Yan ang pag-iyo mo. Lakit. In short, ang resulta, ang ekonomiya stop, negosyo stop, for 2 weeks, na muna big, hindi na kami for all more than a year, lapit na 18 months. Why gid stop go lang ekonomiya. At hindi na muna magsarangan, mag-subsidize sang aton nga mga empleyado. Puts nga nung way ni sila obra, anong ilakanon, labi na gid ito ang natawag na itong Blood Review General, sang kahit nga kung hindi makaobra, why dalon nga pagkaon sa balay. Rex, ang kabahin niya sa pahayag ni Mr. Frank Carbon. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkalod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:25 na nga tunuras Santon Plaza Balsop mga kaaksyon, no? Pampakini Pagtuwantang balita ni Aksyon Artay Hopon sa Bacolod City Government Center, maki-update ta AstraZeneca kuno nga baksino nga alokasyon sa Bacolod gikan sa national government gindeliver na sining nga aga. Kagiban pang mga balita, ti wait and see ang Bacolod sa mangin status naton sa tubtob na lang alas 12 karon kay buwas July 6 kung magsiring ang national IETF nga steady lang kamo ti yara kita sa GCQ gyapon, no? Hindi kita sa MECQ nga ginahambal sang halos kalabanan, no? Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Party Action Rex nagapamangkot sa quarantine status na kwanta balantayan pasubong kaya mo maning ginahulat sa EOC but ang EOC member subong siging meeting pa Action Rex as we speak na gamitin pa sila ni Ma'am Emang preparasyon na itong case nga hindi pamatian sa National IETF ang appeal nga inglasin hindi na pangayo dito nga kung tani mamintain lang ang quarantine status ng city kag hindi na pag-elevate sa gin-recommend sa National IATF. Di ano to yung daw resolusyon sang council to nga sponsored by Novero to? At ang resolusyon na walang nag-ayo to sa National IATF, resolusyon lang nga sundax ka nag-ayo man. Kapariyo man sa regional IATF, nga nagpadala man sila sa support sa mga LTO, nga nagakuan man sila, nag-ayo man sa National IATF, kung tani pamatian man, ang mga punto nga ginadala sa mga local government units. Yang kuan galing ang katapusan dari galing sa istorya ara gyapon sa nasyonal IATF ang paghimo sa desisyon nga ila ginahulat within today kay tibuas na ni umpisa Action Rex mo kung sundon ang timetable buwas na ni umpisa kung may pag-ugin man Karon kagahon eh. Ati alas 12 karon. Oh, alas 12 karon kagahon ma-effect ni kung may bag-o gid man nga status quarantine status ang Bacolod. Dama lang isa ka mabudlay
ay kay sumong hindi man kakahimo pa plano ko na yung obrahon mo. Posible mo nang gin-discuss nila kasi ni Councilor Lubero. Ang meeting Manila today para ning maghimo preparasyon ng city in case na hindi pamatian kag i-reconsider sa National IETF ang ila ginaayo action rights. So may mga preparasyon ni mo ng city dire, especially kung ano ang hinuhon sa mga affected sector. Kaya mo nang gin-check natin siya karon sinungguti ano ni maapektuhan ng mga sektor din kung wala ni karon ulot ang burugasan nila ni mano na lang tao nga maapektuhan kung ma-elevate na naman sa mas mataas nga quarantine status. Now, ang isa ka good news siya sa mga sulex na ginhatag sa aton sang o isa man ka-official dala sa EOC no less than Dr. Chris Rongon na amo ang Deputy for Medical and Data Analysis sa EOC. May delivery sang AstraZeneca vaccine na nagabot sa Bacolod subong adlaw Action Rex iniyan was pani sa gina-expect pagid buwas sa gin-order sa city. Iniya subong allocation ini from the national government. Pero sunod rin kay Dr. Chris Rongon, ini siya i-utilize o kung ang schedule para sa pang-bakuna sini will be next week pa possibly. Okay, ang mayari pa man nabilin sumong na ginatapos ang sa bahin sa EOC vaccination center. May sinig kay at least wala na ni untat ang schedule nga ginahimo karon sa EOC nga inoculation kung nadugangan pagid mga 21,000 diagli mo ang sa national government naging padala diri sa syudad sa Bacolod. Yari yung confirmation ng sumex kag parayag ni Dr. Chris Rongon nga tisubong sako man gyapon sa ila sini. Dapat ang national government kung anong ayo sang mga LGUs ni amo na lang ni kuntani. Ang parte sa kwan sa kwan bala sa status naton sa quarantine status bala. Kaya mo man nagyapon kung hasta naman lang siguro kung ano pagid yang MSQ da limitahan ang pagwasang tao action art. Isa na siya sa Tapos anong i-supply nila, anong i-ayuda nila? Ayod lang ayuda wala. Kikita mo to si organisasyon hilo. Kaya pikon ni secure lang ako ang hilo. Mayo ko sa DSWD Region 6, 150,000. 150,000, ayoon niya to. Kada semana. Kada semana. Sa DSWD Region 6, ay kami na iyan Tiisandig naman nila sa local government units. Manong local government units man? Kung hindi ka nag-sunay sa limawa transport sector, kung isik. Lumalo ka bito. Gani? Ang tricycle driver, jeepney, taxi. Dayaw lang ko isang pagusto ni isang gobyerno ta. Gano'n man. Kagay sa nasyonal, kaya sa gobyerno, dali ng ilayan na datos na nakalabot sa punto nga nag-imo recommendation nga pataasan. Why gani siya pataas ang quarantine status ni isang Bacolod? Sa itong nagligad nga tag 3 digit, triple digit, kag mataas. Gani? Ga triple digit to nagligad. Why gani ga? Sus, Mariones. Tamo tuya ang may kinanglan sa abrupt yung desisyon. Tisipin pa lang sila, nagkaran-karan, kundi yung pa nga nagmubo ang cases sa Bacolod ang talag na benchmark na halos basihan sa evaluation ya Bacolod daw halos pasado pero dito pa ya na daw ma-elevate sa mataas na quarantine status. Pero parte sa delivery sa AstraZeneca, arios, atensyon na sa mga nakaparehistro na maraming chansan nyo by next week na basi ka muna diri ang mga beneficiaryo sa vaccination program, especially ang AstraZeneca vaccine. Yari si Dr. Chris Rongon. No. Linis ng national government ang nagabot. Bali pila ni kadoses, Doc? 21,400. Pag binasa nga nagabot, So next week pa ni-roll out ang Astra yung nagabot. Sa mga second dose ni sila Pag second dose niya, ang mabot niya basa mo ng first dose. First dose nga mo niya sa city. Oo. Amo na
Aksyon Lex, malipot lang na parayag ni Dr. Chris Roman kay as we speak, pisingin manangila sina nga pagpatigayon sa pagpangang bakuna sa pila ka mga area sa palibot sang Metro Bacolod. Ang update kara kung ano ang naging resulta sa mga meeting sa EOC kung preparasyon na pagambalan ng kaso ginmanin ni Magrant Aguilas ni Apil sa national baluontay na sa mga miyembro sa EOC, especially kay Ma'am M. Ang ka-aksyon niyo, aksyon na tayo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Art Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iluhantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia, inimay kang tanan sa bagong DOH Regional Office 6 Director Dr. Subaan nakigsapol kay Gob Lacson sa Kapitolyo kaso sang COVID-19 kag nagapadayon nga vaccination isa sa mga ginhambalan. Yaring counter sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa inang pagpakiksapol sa nga bagong Regional Director sa nga Department of Health Western Visayas nga siya Dr. Adriano Subaan. Tabo ina sa Governor's Office mismo diri sa mga Kapitolyo Provincial. May Aksyon Rex ang tuman katalalupang doon nga mga palayag kinbuyan ini nga bago nga Regional Director. Una, siling ni Governor Bong Lacson na lipay ang bagong regional director sa gina-implementar na ginatawag nga One Hospital System diri sa Negros Occidental. Panugyan pa sang bagong regional director sa gobernador nga dapat masamigid nga magpakig-angot sa ila sa nga tatatapan ito sa mga probinsya sang Iloilo. Nang palang reaction Rex, ining ginatawag pala nga Delta variant. Delta variant ay ginapapreparar ni Dr. Subaan ang mga hospital diri sa Negros Occidental ay ginsugid ya kay Gov Lacson nga ining Delta variant inevitable. Silingon hindi na mapunggan masulod Ginaksyon Rex diri sa Pilipinas. Highly transmissible ini sa nga COVID-19 Delta variant. Muna, hambal ni Gov, preparado man, triple preparasyon na ginapatagayon subong ang aton sa probinsya. Mananing nga Delta variant action Rex Niway pa naman so far sang confirmation, mayara sang local cases diri sa Negros o kung diri sa Pungsod Pilipinas, pero may na-detect na action Rex nga di sinuwafik ka mga kaso galing ang nagdala sa ng Delta variant Aksyon Rex di mga lunsay overseas sa Filipinos. Ang isa to napatay, ang the rest, ang iba na Aksyon Rex naka-recover naman. Bisan way pa sa local cases dari sa Pilipinas, amo nang hambal sa nga DOH, pagi sa bagong regional director, dapat nangin preparado kita. Yari si Governor Bong Lacson. They're happy that we already have our one hospital system, which they will also be pushing for. And so they suggested that we closely coordinate with DOA, especially the region, to further strengthen our one hospital. I think he was happy with our performance. And by the way, DOH has already told us that it is inevitable that the Delta variant will enter the country. So we have to prepare for that as far as our hospital services is concerned. I think that's quite alarming, but we just have to be prepared for that situation. Magluwas sa COVID-19 nga kaso diri sa Negros Occidental, ginhambalan man kay Mati araman ang presensya ang Provincial Health Officer nato kag pila sa mga health personnel sa Provincial Health Office. Ginhambalan man ang healthcare system sa probinsya, ang hospital, health facilities, ang public health workforce kag ang nagapadayon nga vaccination diri sa Negros Occidental. Ang kaaksyon nagkikan ang AstraZeneca, may ara ka mo subong nga aga Aksyon Mar? Kay kapon ang pitsagin palayag ni Atty. Dia sa Provincial Administrator, July 16 pa man. Ati nga nga may kita ko di sa post sang
kaap ni sa airport Blau. Buto na dala ka mo subunga? Ay action rin sa information pag namangkot na digigin sa Capitol. Kaya basta kahapon na mo sa ning interview kay Torne Diaz, July 16 pa ang kuan mo, July 16 sa aga, mag-abot ang sorry sa atong 3,500 doses AstraZeneca, no? Check ko lang liwat ang sorry, i-double check ko na sa kaya Provincial Incident Management Team kung PIMT Commander Zephyr Gerhard Tagailian, no? Kay siya nagsudirect mo ang assign sa mayara sang mag-abot nga bakuna diri sa ato sa Negros Occidental. Sige. Kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:39. Salamat gid Aksyon na Marlon Herboya. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Daligid lang sa mga kaaksyon ta kay daw ka lang alanggid sang tiyempo ta, kinanglan ta magmay TC, no? Alkaline base nga Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:42 ang aton oras. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Huma Lumina,
May lang pamati, Arlene Rojo, ga-monitor sa Agisan, Himamaylan. Thank you so much, Gid. No? Aileen Rojo, kay Calvin Chavez, may lang pamati, sa kay Richard, kay Jack Iti, kag Bungol, no? Grabe nga mga ngalan, Calvin Chavez ba? Sige, Trexe Ibo sa iyo, may lang pamati, Trexe. Sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, Jennifer Hormigos ni sa Lydia Bustamante, kay Bibing Bailon, kag Rosita Villaruel, solid mo nga listener from Barangay Estefania. Salamat gid Ma'am Virginia San Antonio Olpenda. No? Kay Ana Sinoro, may lang pamati, Martin Aliling, kay H. Darling Macmores, may lang pamati dra sa Orlando, Florida, USA. Hello lang sa pamilya Huxon sa Barangay 26. Ayos, dagang salamat gid H. Darling Macmores, no? And Rosalio de los Reyes, may lang pamate sa Kilantang Huxon, Randy Aldamar from 5th Street, Progreso, Binalbagan. Thank you so much, Rosalio de los Reyes, no? Sa hindi ko maintindihan, salamat gid, no? Kay do hindi mo maintindihan ang ngalan sini na anong sitwasyon ini man. Kay John Vicente, may lang pamati dira sa Himamaylan sa Barangay Carabalan, Pamilya Vicente. Halin sa kay John Vicente sang Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz, no? Kay adik-adik butigtig sinubero ya post gahambal ano pa na nga change kinanglan sang Bacolod, ha ha ha. Halin sa kay adik butig-butig. Kay open kausapin Davin, tanin di na lang mag-isikyo ba maluoy man ta sila sa mga pigado. Gani man. Open kausapin Davin, ha? Papa Birds, may lang pamati dra sa hinubaan. Kay Papa Birds, salamat gid sa imo sining pag-monitor, no? Papa Birds. Kay Ceres Chabuso, no? Ceres Chabuso, Manyaga, Aksyon Rex, Cantong. Thank you, gid. Ceres Chabuso. Marlene Diaz, may lang pamati, Firebase Nadine or Dan. May lang pamati, paano ma-claim ang prize sa contest ng NBA? Thanks. Aran daguro na amat-amat na papadala. Ulat-ulaton lang Firebase Dan, no? Thank you so much, Gid, no? Ipapadala lang na da. Through text siguro, I-check lang ang load mo mutong ginakuan kay i-check ko lang bidisa mo na itong nga in charge sina. Okay, Firebase. Sa kay Alex Montesa, may lang pamati kay Vanessa Mayo, kay Doc Mayo, sang Minnesota, Mrs. Alvarez, sang Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dialagdon, sang Phoenix, Arizona, kag sa pamilya Dialagdon, Rafaela, sang Barangay Pandanon, DSB. Halin sa kay Alex Montesa, Toto Baluyot, may lang pamati, and Jane Solgon, dira sa Babes Mingostan, sa Bangga, Julia Valladolid. Salamat gid Jane Hisolgon. Okay. Siling ni Sir Alex Montesa, bukas pa malalaman ang resulta sa health restriction status ng Bacolod, madam. Gani man. Way pray lang nga ihatag sa IETF ang MCQ lang. Gani man. Raymar Hicano Haliasgo, may lang pamati. Mangkot lang ko kung ara na ang National IETF. Di lang kung mag-file ka mo, ginambalan ka mo na wait and see lang. Ulat-ulaton lang ninyong national ID kung naka-perma na kamo, naka-fill up na kamo, no? Jonel Halyurena, may lang pamati. Kay padala na sa inyong address na. Hindi nyo na makuha to sa fill upan ninyo, kundi ipadala na sa address ninyo. Raymar Hicano Haliasgo, liog tada. Kay Milchorita Ferrer, may lang pamati. Almira Lim Malasarte, may lang monitor, and Ariel Kabatak, no? Kag kay Parereya La Chica from Ariel Kabatak, Obla Carlota. Thank you so much, Gid, no? Palasuelo Maika,
o kon Mikay Perez Maika, no? Always gid kami pamati, watching from Sipalay. Thank you so much gid, no? Rofino Era Gabino from Handumanan. Yen Salvador Ladua, may lang pagpamati dira sa Barangay Alianza, Bago City. Pamilya Salvador Ladua, kag Castigador. Thank you so much, Yen. And Torres Alex, may lang pagpamati. Ga-monitor siya subong. Kag sa iya sini nga misis, nga ara sa Ayala Mall. Musta ang status subong man, dayon ang imisikyo. Karon pa na. Ulat-ulaton talang pila ng kauraso. Way pasi ang nasyonal ta. Okay. Kay Genesis Dalida Tarosa, ano status ang Bacolod, GCQ o MSCQ, gahulat kami. Depende na sa gobyerno kung anong mga status siya ibalita. Tama lang diri, no? Pero as of now, wala pa. Felix Guard, may lang pagpanyaga, Felix Guard, no? Ayos, tamyaw lang ni Alex Montisaw, si Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, kag pamilya Rafaela, di alagdon sang Barangay Pandanon, DSB. Eric James Hamunong Dilotina, may lang pagpamati. Eric, kamusta dirang Cadiz, no? Taga Cadiz na, mayong pagpamati lang. Eric James Hamunong Dilotina, no? Okay, Susette Alunan, Madam Susette, salamat gida. Why na? Dari naman guro sa idalom na ubos na tong sa babaw kay nato. Pasensya gida. Kay Vanessa Imayo, thank you so much gid. Toto Dar Agere, may lang pagpamati Toto Dar, no? Ga-monitor subong. Si Atia Kim Eriman, Alex Montesa, accurate and precise gid sang. Greetings mo si Rex. Thank you. Thank you, Ayos. Kay Miles Marter, may lang pagpamati. Michael Cinco Lamayen, may lang pagpamati. Dira sa Alihis bla, ga-monitor, no? And sa kay Garganyan Leslie, salamat gid Garganyan Leslie, no? Ayos, Negro Sniper, mayong udto. Mayong udto man, Permigid kami pamati gagalantaw sa live mo. Sige, thank you gid. Kag mayong pagpamati lang da sa banwas ang manapla. Thank you gid Negro Sniper. Ayan kabatan niya, may lang pagpamati, no? Listening from Oxford City. Thank you so much gid Ayan kabatan niya, no? Cassandra Cam, may lang pagpamati dra sa Lumangob siyan, Bago City. Munisal, Lumangob siyan. Sige, Cassandra Cram, thank you so much gid, no? And Merly Dolido Magallanes, salamat man, no? And Dindo Sariego, may lang pagpamati Dindo Sariego, dira sa Celine Homes. Greet lang Mrs. ko, si Lorlen Sariego, nga nagapamati gid na sila subong. Din kaya Dindo, wala ka sa Celine Homes. Thank you so much gid Dindo Sariego, kag kay Mrs. Lorlin Sariego, nga nagapamati sa sining Odto. Sige, daligid lang Daligid lang mga kaksyon, mahatag tanay pila ka mga commercial. So, daligid lang Balikay kita sa diligid lamang madugay. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo.
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:57 na nga oras kay Tanya Ramos. Salamat gid Tanya Ramos and Gian Resisio. Kay Vanessa M. Mayo, salamat gid. Thank you gid Vanessa Mayo, no? Lumagatambok tagi pusoon eh. April Orsabia, may lang pagpamati April Orsabia, no? Kay
Tolentino Villarosa Lablab, may lang pagpamati, listening from Saudi Arabia, sa kay Lablab Villarosa Tolentino. No? Dindo Sariego, salamat kid sir. Ara ka sa office mo, sige. Good luck, kaghalong lang sir. No? Dindo Sariego. Sa kay Susan Gonzales, GR Tingson, mayo lang nga pagpamati, no? Susan Gonzales kag GR Tingson, kay Iliterio Parcondayon, no? Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo, ini may kang tanan sa bangkay nga nasapuan sa syudad sa San Carlos, wala pa sa gyapon makilala. So, rigid, no? Kag duha ka persona, isa dire minor de edad nga babaye gin pangbunoho sang habal-habal driver sa syudad sa San Carlos. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Bri. Aksyon na Rex Padayon yapon nga ginahulat sa San Carlos PNP ang pamilya sining isa ka persona nga way panimakilalan tubtob niyan nga nasapuan ini siya sa Kalibunan o kon sa Banglid Mada nga porsyon sang Dukog-Dukog Barangay Rizal sa nasambit nga syudad tinalikdan nga gabi. So diri sa kay Police Lieutenant Ruby Aurita ang Deputy Police ang San Carlos PNP nagapaabot sila gyapon kung may ara gid man ti padulong sila sa police station kag ining nasambit nga bangkay Action Rex data panimaho na siya pasensya sa nagapanyaga so diretso ini palubong kahapon na lang kag way sa may nakuha nga mga identification card sa iya way gid sa way mabalani kon may mga pilas ini kun waay kay hindi na gid masyado matandog pa and tikaron na sila nagahulat na gid lamang kon may ara sang may mag-claim nga makahambal nga tiila ato pamilya no prior sining nasambit nga insidente suno kay Orita wala man sang may nagpa-record sa ilada nga may nadula nga tawo o kon way nakapauli abi kag wala man sang report nga may aksidente nga nagluntad sa sina nga lugar nga posible ikiangot sa pagkahulog sining tao dira sa Banglid Action Rex. So iritanan para mangkutanon suro sila tubtob karon kung sino ini ano ba lang natabo kag ano ang iya sining kapilasan kung ara gid man sa rasambit iya nga persona. Medyo mabaho na pag ginaulod. So, ang manakang advice ang ato ng Safety Health Officer, si Dr. Portuguese, yung ipalubong na ng dayon, meeting sa mga members ng family na magkanto or magkanto din sa police station para mag-claim or anybody nga nakakilala sa ito sa iya. Action Rex ang porsyon sang parayag ni Orita angot sining nasambit nga balita. Samtang may duha to katawo nga pinangbuno sa syudad sang San Carlos, partikularmente sa Hacienda San Jose, Barangay Guadalupe, syudad sa San Carlos kahapon ini sang mga alas 11. Ang mga biktima diri si Rene Sirad, 42 anyos, kadang upod yung nga babaye diri nga 16 anyos pagid lamang way ginbutang pangalan diri ining duha taga barangay Alihis syudad sa Bacolod. Ang suspect diri si Wilmer Taliedo isa ka legal ng edad kag habal-habal driver. Action Rex sunod diri sa kay Orita ginaimbestigahan pa nila kung paano nakalabot sa nasabit ka lugar ining duha nga taga barangay Alihis. Kag anyways ining sisirad gili subong ara bulong paghapon kay video grabe gining igo sa iyang buno ang babae diri minor nga kapilasan gid lamang na istorya diri ni Orita ang iloy sining babaye na tingala mga ning iloy kun nga ang bata niya upod sining hindi nila kilala nga sisirad Action Rex kay taga Alihis ini diri sa syudad sa Bacolod kag tingalang iloy nga wala nakapuli bata niya ato na dito sa syudad sang San Carlos. So ginaimbestigahan pa ini kung ano gid ang mga nasa likod sa tanan-tanan way panilagin may istorya ang mga biktima mo kay ari ni subong sa hospital. Samtang ining suspect nga si Taliedo at large tubtob sa sining mga tinyon rason way gid sila hindi na mahambal kung ano gid ang motibo
sa pagpangbuno sang suspetsado. Pakariban kong tingog sining interview na ton angot sining pagpamuno. Balita sa Dokpo, Aksyon Brian Moden nag-report una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden sang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3 anay, no? Life Extension Vitamin D3. Ang vitamin matapos ang balita ni Aksyon Brian, kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 4 ng atunuras. May lang pagpamati kay Victor Tugaf, kag Bubong Posadas Matios. May lang pagpamati bong, no? Kay Tumbay Lundoy. May lang pagpamati from Cadiz, kag si G.R. Tingson nara sa may Taytay Rizal, kalayog Lisimo J.R. Tingson. Rubico Storio Garcia, no? Thank you so much, kid from Nueva Ecija. Christine Minies Villalobos, araman siya, no? Sige, kantuan tayo yung balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Masailog kita sa BCPO, may 103 ka mga personnel ginpadala sa Police Regional Office 6 sa Bacolod City Police Office para sa 6 kabulan nga field training program. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Ang inyo kaksyon sa Bacolod PNP. Una sa balita. Hindi amuaw. Ay, abi ko tapos na ko. Way pa. Sige pa niya. O, gani, may oras ka pa. Nagiging ka na oras, galita. Kung may oras, ti damo-damo pa oras. Daw, pinapanika gutlo, oh. Oo, tumukon tayo. Ma-extra na lang ko gani, ganit. Ani mo. Hindi pa. Ay, dugay-dugay, ma-hook Ate, naulat-ulat ko man lang signal yan. Kung may signal light to sa ate, tirahon tayo. Sa iba birthday boy nga partner to. Birthday subong, no? Birthday subong. Ay, makadto tatuguro ay. Tapos program guro. Dagap na sa tanis SB members dito, pabiya. Oo. Pagiging sa SB member, ito ginapasok ng mayor ito eh. Buenas tao, no? Idol mo, no? Oo, grabe. Buenas, no? Si Aksyon Race mo lang ito, hindi Buenas, no? Si Inday Blasa. Manosa? Naman, si Migs. Si Rotsel Peppers Parsley, araman. Aras na damo sila, oh. Amugid ni ko nung gusto. Gani kaya mo ni ko nung gusto ni Peppers Parsley nga magkakadlaw siya. Maski may problema. Ang problema ay tawanan mo ang iyong problema. Kay Torres Alexo, may lang ang pagpapamati. Kay Rochelle Folencio Susana. Damo sila ba? Damo sila. Hindi mo na nang tapos na damo pa, oh. O, ti, mo ginayaway na guntat mo. Mo gani na, no? Maganda ko number 1, no? Ati, oo, kung may magbalabag na, patyon. Patyon, patay ko yan. Ayo di purma. Patyon sa kanamit. Ay, oo, nga pangabuhi na to, no?
Ti ulat ni buwas sa karon sa kapalaran ta. Ulat ta kapalaran ta. Ano kapalaran tao? Di ba si kon pura para yun, ba si ma-MECQ ta. Away na. Nakabay pa nga GCQ lang kita, no? GCQ lang ta, mag-MECQ, patay gyapon. Patay yun. Ayo di purma. Kay Agnes Espirito daw may lang pagpamati. Agnes Espirito, Espirito Santo, no? Espirito Santo. Amin ang puntaya. Pagkadamo sa hindi magkala. Ay, oo, Damo sila, no? Damogid sila. Damogid sila captured. Oy. Kagawa jo pre. Kamusta sila yan, no? Sila. Daway naging sila yung pabatyag yan. Gani. Sige lang, Sako man sila guro, Tawgan mo nagligad to si Kapitan daw, wala man gasabat. Si Kapchad, si Kagawad Jufred. Si Kasabat? O, kay inform ko sa tani, parte to sa isa ka kulukoy bla to. Nagakanto sa iya bla. Okay, oo. Gano sila, pangayo kayo. Siling ni paper, parsley, lignya mo ginabasta number 1, damo ka pamati, ang way ka pamati, tagaan ta jacket, kurok gito jacket lang. Layo pa ka na Disyembre, kakaruling na sila ya? Ara na sila? Sino? Ara na sila sa Iloilo. Siling ko kilo simo daw. Dali lang. Dali lang kay Aranas Lacson Oliver. Aranas Lacson Oliver? Kung Aranas sila, karahon ta. Pero kung way pa, birahon ta ni. Way pa. O, sige, larga. Sige, asin to tres ini aksyon taga ka mga newly graduate mga PNP personnel ang ari sa bodre sa Bacolod City Police Office gipadala ini sa Police Regional Office 6 sa idalom sang command kag supervisor ini sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit o kon RP How Aksyon Rex, no? Ining 103 ka mga newly graduate ka PNP personnel 14 diri babae 89 diri mga lalaki Aksyon Rex, no? Kaga ini sila ang ginpaidalom sa anom ka bulan nga field training program diri sa syudad sang Bacolod. Tudloan ini sila sa pagmanage kag pagpatigayon sang traffic investigation, parts investigation nila mo ning patrol base kag iban pa nga mga helikopter sa mga police station. Kay iban sini Aksyon Rex ang iba diri kin padala na sa mga napulo ka mga police station diri sa syudad sang Bacolod. Tisano sa kay Police Lieutenant Colonel Listreliat ang Operation Chief sang BCPO nga nag-courtesy call ini sila sa kay Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido kag remind sila ni Placido Aksyon Rex nga dapat mag-perform sila sa husto, magpatigayon sa pagrespeto sa mga komunidad diri sa syudad sang Bacolod sa pumuluyo especialmente kag dapat i-maintain ang good moral kag ang role nga mangin modelo sa pagrespeto sa mga mataas na opisyal sang PNP diri sa syudad sa Bacolod Aksyon Rex. Sa sa kay Police Lieutenant Colonel Listreliat ang Operation Chief sang BCPO nga ini sila ang ara na napahamtang sa mga police station diri sa Bacolod Tagregopo dinhi sila sa ginapatigayon nga mga police visibility patrol diri sa syudad sang Bacolod. Ang ato ni Trevia Aksyon Rex kay Police Lieutenant Colonel Listreliat ang sa gabi sa papalagad sang Aksyon Night Patrol Program. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbawa nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pagpamati kay Hope Magtubo Solomon dira sa Binalbagan damo siya kuno gautoy-utoy siya kag kay Lore Centino salamat gid kag dali gid lang birthday today kay Tess Lacson sang Bacolod, no? Happy birthday Tess Lacson, halin kay Hope Magtubo Solomon, no? Kag sa iya sini nga bana nga si Felix kag anak nila nga si Calvo Gangoso. Ayos, welcome Iloilo, may ngapon Aksyon Mar. Si General dapat on the dot, si General ka mo mando ka pagkamat mo na pati dayon mga tao mo. Oh, naturally ang puntos na dira nga ti manglagas ka pa sang manglagas ka pa to sang mga koridor ko nara malanda dro center nga pwede mapapostingan pulis. Pero dali lang gid bala, dali lang kay check ko na ning partner tos Bacolod with Aksyon Rex Cantong. Check tabi kay nakatabi na nga kon partner. Welcome, Abdol, Bacolod.
Mayong hapon, Dol. Happy birthday sa imo, da. Parte sa ano nang ginadebatihan nyo, da man? Salamat, Abdol. Gina-check ang aton nga patrol subong with aksyon na kikikinar. Ara subong sa draw center sang peryahan ng bayan. Diri sa Daladaruyo, blas ang una sa permi mong ginakantuan man nga lugar. Ara lang ilang draw center. Isa nagligad pa din nga mga dopilana do ikatatlo na ni kadlaw subong akon madumduman nga si Brigadier General Rolando Miranda na interview sang Aksyon Radio Iloilo pinagi kay Station Manager Aksyon Jan Poltia. Parte sa status sa operation sang peryahan ng bayan. Subong sige magyapon na draw sang peryahan ng bayan, no? Sige man subong rimito. Dapat kun ang hambal ni General Miranda nga intensified nga panglagas sa mga illegal gambling, especially din sa peryahan ng bayan, dapat dito niya ginpapostingan sa draw center, Abdol, sa peryahan ng bayan, hindi ba? Di dapat gidol dito yung ginpapostingan, tinga wala ito ginpapostingan, now din siya. Ay, ambot, mali, kumanakon kundi man niya regional director, no? Kay intensified man blani ang pagkakampanya sa illegal gambling. Gusto mo mamati kung ano tong sitwasyon subong sa draw center, Abdol? Sige, mamati kami dibidol kay may i-report kami karon sa inyo da parte sa illegal gambling man di sa Bacolod do Ako nang ginahulat ko. Aber, aksyon kikik nga pamati ang Aksyon Radio Bacolod. Anong sitwasyon da sa draw center sa peryahan ng bayan? Okay? Bukas sa Aksyon Amar, bukas ang opisina kag draw center sa piryahan ng bayan. Dugay-dugay alas 2 mag-draw na. So bukas, may mga nagarimit na ilang pataya da. Ay tadi may nakita nga garimit, but alas 2 may draw ang piryahan ng bayan. Why kita diri may nakita ang pulis o kung battle brigade o kung SWAT. Ka plastar dire agud magbalabag balakron magambar ari na ang ginaulat-ulat sang tanan. Let's play peryahan ng bayan. Amo na nami tani nga i-hold nila kay ni sa kalawag mo. Sige, salamat gyud aksyon kikik balikan ta si Abdol. Abdol, why? Kung gusto nila kung tani nga ipauntaton ang operation sa peryahan ng bayan, dapat dito sila bantayo. Postingan nila pulis to. Kauluya am nagyuro nga si boss nyo, si General Miranda, nagbando na. Tapos why ka mo na nagpaposting, Abdol? Gani man, tiba si Way man sa nagbando. May ara sang nagligad to, di ba mo na ginang hambal yung parte sa status sang operation sang peryahan ng bayan. Kaya madalas sa status ko anti-order gani sa korte, Abdol. Ti ang aklan to nakahatag man di information migo ko to do naguntat naman ko ng operation sa aklan sang peryahan ng bayan, no? Diri sa Mondol, mapatikag sa hindi sa report sang BCPO nadulang illegal numbers game katulad sang Hayalay, Bukis kag Delig Double diri sa syudad sang Bacolod. Apang ginbuslan ini sang hampang hantog baraha kag pabulang sa kalye sang Bacolodol. Ano na yung hantog kag baraha sa kalye man? Amo na kinapostahan man giyapon. Pero parte sa Bukis na illegal number games na why kami digurua. Baraha lang kag hantog dola. Inang tumbo-tumbo bla. Kuan bla sa siminto dol. I see. Okay. Pero asto sa kay gina-check tadi kay ang hambal ni Brigadier General Rolando Miranda nga intensified ko ang campaign against illegal gambling mo sa bilog nga Region 6. Ang pisas ng pagpungko niya. Nagpungko ni siya kung di kita magsala Disyembre bala. Nagligad nga tuig kay ang ginbusta niya si Brigadier General Pamuspusan. No? Siya na nagbulos. Sige na check naton umpisa sang pagpungko niya kung bala ano ang performance kag kung ano ang accomplishment sang aton nga makatapos ang pulis when it comes sa illegal gambling operation. Kasi nagasugid si General Miranda nga sila niya intensify ning pagpanakop naton sa
kampanya sa illegal gambling activities sa inyo sa records ng inyong BCPO kag NOPO damo man mga nagkaladakpan sa illegal gambling, Abdol? Ati ko ni CPC punta, sige man ang kampanya nila pero malakalaka pa sa lato-lato. Kay bisan si Lieutenant Colonel David Katsombo, ang Deputy Director for Operations ng BCPO, kalabanan nga nadakpan nila sa kalye nga nagahampang sang hantog kag baraha lang ho. Ini mga sikat, tricycle driver, bladol. Pero sa mga iban pang mga personalidad, ay gidman dola. Pero si Miranda halindi sa Region 18 lang na dula tong riyon blato sa nagintungang Negros Oriental kag Occidental dol. Ay tuod no, dira siya halin sa inyo sa Negros Island region, Abdol? O diri na sa nagalin sa Pro 18 tani na disamo no, galing kay na dissolve to, amo man nga nadula siya kag pagbalik ya sa Iloilo na siya subong. Ambot ga pamasyar man din sa guro, ga kadto man na di siya sa Negros Occidental dola kag syudad sa Bacolod si General Miranda. Pero ano man, why get accomplishment tabi asto sa illegal numbers game nga operation kay amo na gani kinabasihan naton ang iya lang sugid bla kay gahambal siya nga intensified kuno ang operation sang pulis mo dira sa inyo why get allows gid ang saligan lang ang mga hantog na kag mga baraas kalye, Abdol? Alaw gid dol alaw gid kay ambot ko nagagios man sila kuno ang mga kapulisan namon dire under kay General Miranda kay ti amo nang iya sining mando mo pero diri sa aton hantog kag iban pa diri ni sa amon dol daway nagid kami di mga illegal numbers game basi way lang kabalo ya pulis nyo basi kon sige man operation mga natural illegal ni sang una nga chimpong ibang gani ginabula dislakyan mo, Dol? Ano ganitong nagwa? Ano to? Dali lang, Dol, kay may ginapamangkot ko di ko na anong nagwa, oh. Dol? Anong nagwa da? Way pa. Gautik pa, ano to? Why kuno siling sang pulis ari man niya tao yang why kuno siling sang pulis illegal gambling why di basi why man kamo nag-operate da basi why nyo ginatuman si boss nyo, Abdol? Ati basta wala kabalo na sila kun nga wala kay daw pila lang ding recovery sini 2,979 pesos nga taya sa din pulo ka personang napasakaan sang kaso sa korte na dolo amo nang report diri sa BCPO kag 49 ka mga persona ding nagkaladakpan sa mga nagkalain-lain nga mga police operation sa Panahor dol. Pulo lang. Di mas mataas-taas galida sa inyo ang dakop sa illegal numbers game kung kumpara sa Monday. Kay sa Monday, sa Kaloy San Diyos, 3 kabilog, ang isa daw dismiss pa, Abdol. Amo nang away kami yagasugid, basta pulo lang ang nadakpan diri sa amon, 49 ka mga persona kag 14 ka mga police operation dol. 49 ka persona ang nadakpan sang kapulisan sa 40 ka mga police operation. Ang taya 2,979 pesos trandol. Kadako-dako sa inyong recoveries ba? Grabe, no? So at least mas taas-taas gawada ang accomplishment report sa inyong police when it comes sa operation, sa illegal gambling, sa illegal numbers game, kung kumpara sa Monday, kay sa Monday, totoo diya, 3 lang yung kabilog mo, si IDJ pa nag-operate, Abdol. Ay, si IDJ, ting mga pulis nyo diraya, nga under kay General, sino ng General na? Makabinta? Miranda gali, Dol? Mga makabinta, manimo nga, way, manog-retire na si General Miranda sa Nobyembre. Way, pati mo kilala sa PRO6 Director.
ambal nila gani ko no, namitan ko na mga regional director nga sang pulis retire di sa Western Visayas kaya daw damo ko no di mo Abdol. Ti damo da ano? Dreya sa Negros wala yahaw. Tida lamang ka mo sa Western Visayas da. Hindi magsiling ma-separate ka sa Panay di kay Western Visayas man kamo da po silingon covered man kamo da sang dala sakop kamo da sang PNP regional director nga si PRO6 Director Rolando Makabintay si Miranda Abdol. Ara ka naman, sano di siya malarga di sa amon, Dol? Di na siya magpamasyar, de? Ati, gakadto man na naguro, may mobla nang idea na magkadto da si General Miranda. Kaya tiyan mo na gani ang kampanya niya, intensified niya illegal gambling operation. Galing kay ti amo na gani intensified gani pero tag 30 lang madakpan Abdol. Amo nang intensified with collection, Dol. Baba mo Agoy! Abdol? Ay, ginalipod-lipod na mo. Mayo kami diya magkampanya sa illegal gambling, Dol Pero pusoy lang na iya kag ro barahang ginagmaya pero kung parte sa tinay-anay di wala dola. Ayaw mo lang ang masarangan sa pulis yun. Akigang ka mo ni General Makabintay, ni General Miranda Abdol. Gani man, ano mo na kaya mo lang na nakitaan. Daway ta na mahimo. General, sino gani to? Makabinta? Miranda? Dol? Do gakalatnan mo ko sang ginalain mo ng pangalan ni General Miranda man. Dapat i-presyoron nyo da pulis nyo na to na may intensified ang mando intensified nga operation sa illegal gambling na nga sa liganyong mga barahalang tumbo or hantog skilidala na, Abdol? Ati, ipa-intensify ang kampanya against illegal gambling. Don't worry, Dol, diri samon sa Negros kag Bacolod, Baluka, STL na lang din kagiho mo. Small town lottery bla. Galing kay may mga lugar pa na diya samon sa Bacolod kag Negros Occidental nga hindi pa makasulod ang STL pero sige gyapon ang taya. In short, illegal ang operasyon nila, Dol, sa mga lugar nga ini. Pero sige gihapon, Dol ambot kon why na ni pares ang STL ni. Daway naman siguro, Dol ginagmay naman lang nga hantog kag rutumbuanay das kalyeho. Grabe. Ate pila? Abdol? Ate, pilang ano man, Dol man? Siling ko, pila na ng kaminoto sa nabilin sa imong programa da, kay pamaypay na di ang akon nga piyako. Gani, manumangkot lang ko kung ano tong pila, Dol. Pila na lang gali kagotlo, no? Ate, ilang taon ta kung pila gid, Dol, ang nabilin dire, nga ginudlo sa akon, may apat pa ko kami notos. Sige, akon pila na, ati. Pabosan ta na guro, Dol, kay mang lao-lao ko diho kung pila pang nag-operate di, kag nano pang mga illegal gambling di, Dolo? Ate, sige kay amon di gina-countdown man amon di ang peryahan ng bayan, balaw. Kay ti, amon di ang sentro, subok sa kontrobersiya, bis amon di si Luilo, ang peryahan ng bayan may mando daan si General Makabintay, si General Miranda nga dapat panglagson ng mga illegal kay illegal na niya mo, Abdol. Dapat panglagson na yaw la pili aya kung ako kay General problema gid sila sang operation nila kung kinanglan nga kampanyahan na galing kay ti ambot kung nga wala man nagyapon diri samon sige mangyapon ti alang-alang ako galing sa Chimpo General Aksyon Mario. Sige salamat sa kumando man sinawon mo na kay ma-check naman ko di sa akon di sa Iloilo. Sige, salamat Abdol. Sige, salamat gid Aksyon Mario Ilonggo. Hindi ko na dapat ibalik sa imo Dama salimukan man ko sa General Miranda General Makabintang tinaga. Ayo, gid sige. Dali gid lang mga kaaksyon.
sa aton sini nga mga ka-aksyon ng SAP anniversary or SAP anniversary sa ERB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Gusto mo bala magkabaton sang 500 pesos nga cash? Base ikaw ng isa sa mga tagdaog sang 500 pesos, pamati lang doon sa Aksyon Radyo Bacolod. Adlaw-adlaw kay makabaton kagid sang 500 pesos mga ka-aksyon. Amo ning ginahulat mo sa anniversary sa ERB. Para sa dugang sining mga kasuran, karon dugay-dugaya sa Aksyon na This Is My Life, mabatian mga ka-aksyon. Ang SAP anniversary sa ERB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Bantayan lang ninyo ha. Karon lang dugay-dugay. Daligid lang mga ka-aksyon na standby ay kay matagtapila ka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y salisan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga mata. Nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:37 ang aton oras sa mga kaaksyon ta, hindi ta pagkalipatan Evergreen Herbal Capsule, no? Ining makabulig sa constipation kay ang Evergreen Herbal Capsule amo ni siyang mother of all diseases, no? Mabuligan ya gid ni ang tanan nga mga balatian nga tuhaw sa aton sining nga lawas nga gina-considerar mother
Tangalang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining nga pangalagad mga kaaksyon, pasensya gid sa way ta malabutan na. Kita-kits na lang kita buwas mga kaaksyon sa inyo sining nga palatuntunan. Sige, standby na sa This is my life. Sunod na sa diligilawang manugay upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu,